Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Ginapatihan katapos ang Kaunda Drug Group na kuhaan sang 1 million pesos sa bypass operation. Pamuno sang Obo sa Bacolod, ginpanginwala ang paghatag permit sa ginareklamo nga baligyan Litson. Intensified price monitoring ipatuman sang DTI sa Casiliana, Buwas. Napulo ka mga balay na sudlan Kalahar, ilimnon nga tubig contaminated sang asupre sa duwa ka mga LGU. Kag sa Good Vibes, 38 Negros Trade Fair, ginlunsar. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Mountain Resort sa gintubdan sa La Carlota City ang wala anay nagabaton sang bisita. Ini matapos nga temporaryo nga ginsira ini sa publiko. Matapos maglupok ang bulkan kanlaon sang Lunes, wala na anay ginbuksan sa publiko ang Gintubdan Mountain Resort sa may barangay Araal sa La Carlota. Ang spring water nga palaliguan nangina color blue bangod sang asupre. Wala ni anay ginapapaliguan. Ang mga tanom sa palibot nagkalalaya ang dahon matapos nga maigo sang ashfall. May mga katigulangan kagabataan nga nagmasakit. Kalabanan ginaubo, gani nagpatigayon sang check-up dito ang City Health Office. Ang masako nga mga kapihan daw nangin ghost town. Suno kay Ronnie Sumugat, isa sa mga trekking guide, ginabisuhan sila sang DNR nga hindi anay magbaton sang bisita kag hindi anay pwede ang mag-trekking sa Bukiran nga kabahin sang Northern Negros Natural Park. Magapatigayon pa sang assessment ang DNR sa ibabaw sang Kabukiran. Ayan sir, after ng eruption ni Mount Canlaon, so nagiging kulay abo na siya, nagiging sulfur na yung paliguan. So lahat dito mapatikahoy, matanim namin talagang ubos, patay lahat. So dito sana punuan na yung mga cottage dito. Pero ngayon? So ngayon, isa parang ghost town na. Sa number 9, smog ukon ang nagsamo nga aso kag fog, epekto sang pag-alboroto ni Mount Canlaon ang makitaan sa Bacolod. Gani nagapanugyan karon ang pamunuan sa DRMO sa pagsuksok sang face mask. Halos nalikop na sang manipis nga smog ang pila ka mga lugar sa Bacolod. Nagwa sa pagpang-usisa sang katapos sa Bacolod Disaster Risk Reduction Management Office nga nagsamo nga aso kag fog nga nasiplatan harin kahapon ang epekto sang pag-alboroto sang Mount Canlaon. Ginsiling ni DRMO Head Dr. Ana Maria Larni Pornan, sa makaapekto sa ikayong lawas ang smog, ilabi na sa mga nagabatsyag sang respiratory-related illness. Gani panugyan niya ang liwat nga paggamit sang face mask agud mapangapinan ang ikayong lawas batok sa smog. Nagligad lang man nga inadlaw sang mapanimahuan ng asupre sa pila ka mga barangay sa Bacolod matapos naglupok ang Mount Canlaon sang Lunes sang gabi. So, pwede siya mag-exacerbate or makatugas ang atake ng asthma. Ara pa mo lang sa itibalay kung pwede isarahan natin atong mga bintana at untatan para hindi magsulod ang aso. At the same time, kung magwa man kita, kaya hindi ka ma-avoid na magwa kita, we should wear mask. Sa number 8, car-free Sunday sa Dalan Lacson sa Bacolod ang luyag nga mapalawig sang konseho. Gin-concur na sang konseho ang ginhinyo ni Mayor Albi Benitez nga pagpatuman sang car-free Sundays sa Dalan Lacson sumugod sa Hunyo 9.
Gani halin alas 5 sang kaagaon hasta alas 9 sang aga, temporaryo nga ipatuma ng road closure sa Lacson Street halin sa Banga Ramos hasta sa North Capitol Road. Ang South Capitol Road amo ang gintalana nga sarang temporaryo maparkingan sa mga salakyan sa mga joggers kag pedestrian. Ginsiling sang alkalde nga importante nga mapasanyog ang healthy lifestyle dugan sa pagapabaskog sang tikang agud mabuhina ng carbon emission gikan sa mga salakyan nga isa sa mga ginatudlo nakaapekto sa climate change. Sa session sang konseho, ginduso ni Councilor Celia Flor nga mapalawig ang among lihok agud mas mapasanyog ang kampanya sa ikayang lawas kag pagpangapin sa palibot. Nakita ni Flor nga sarang makapasanyog pa sang negosyo sa Dalan Lacson ang Car-Free Sundays kasubong sang nagakatabo sa pila ka mga lugar sa pungsod kag abroad. Permanent na gina siya yung ano. Pwede. Oo, pwede. Pwede kasi siyempre mag-hearing na mabalaan ta kung okay ang experiment, kung nasadyahan man ang pumluyo. Ang iba namin, yan pa na yan magkatapos na yan, makaon-kaon. Kasi para hindi magreklamo da ang mga L-Fisher da, mga kung ano pa da nga, mga restaurants da, pwede sila yung kabutang sagwa sang kuan, di ba na? Ma-extend sila. Ma-extend sila da, mga 5 to ng coffee, for breakfast ba na? Sa number 7, isa ka 65 anyos nga lalaki ang napatay bangod sang suspected rabies. Suno kay Rafael Marmolejo, ang rabies coordinator sa Provincial Health Office, Abril sa nakagtan sang ilang man lang hinuptanan nga ido, ang 65 anyos nga taga-Sagay kag June 3 napatay ini sang suspected rabies. Wala ini nagpakonsulta sa doktor sang tion nga nakagtan ini kag ginsiling man nga nabakunahan ng ido nga karon hindi na makitaan. Suno kay Marmolejo, pagdala siya sa ospital, ginkabig pang iya nga kaso nga hypertension case. Sang ulihin na baluan nga nakagat siya sang ido. Bangod sini na-expose ang may 27 ka mga personnel nga nagalakip sang doktor kag mga nurse nga nagtreat sa among nga pasyente. Magapatigayan sang case investigation ng PHO upod ng City o Provincial Veterinary Office. Sang Enero, may bata man nga lalaki sa Banwa sang Moises Padilla ang napatay bangod sang suspected rabies. Sang 2023, sa records ng PHO, ano mang suspected human deaths bangod sang rabies. Kaya ginpagdala sa hospital na siya during the stage nga daw ara na siya na dangerous na siya, no, ginano pa ni siya, gin IV, gintakdan pa sa IV, gin-intubate pa ni siya. Okay. But mo to, so tanan to nga doktor kag nurses to na-expose sa pasyente. Kaya dapat kung insakto lang itong ila assessment, wala na siya gina-IV, bali wala na siya gina-resuscitate, wala na siya gina-takdan, wala na siya gina-intubate. Sa number 6, amay nga ginapatihan nagtimalos para sa iya anak nga ginaalagar ginhimuslan ang pasakaan sang kaso nga murder. Siya kagang 4 pa ka John Does ang responsable sa pagtiro patay sa 21 anyos nga grade 11 student. Natala na nga ipasaka sang katapos ng Police Station 5 sa Bacolod ang kaso nga murder batok sa gunman kag sa 4 pa niya kawala makilalaan nga kaupdanan nga may kahilabtanan sa pagtiro patay sa 21 anyos nga si Nicos Balagosa sang Barangay Granada sa nagdigad nga Hunyo 2. Sa video nga kuha sa CCTV camera, makita ng suspect nga nagasulong sa balay sang biktima upod sa 4 pa ka mga persona. Ang biktima nga nanago sa kwarto, iya gintiro kag napatay. Ginsiling ni Police Captain Portia Niliosan, ang commander sang Police Station 5, ila pa ginausisa kung nasalaan lamang sang suspect ang biktima nga isa sa naghimulos sa iya menor de edad nga anak nga babayi. Ang anak sa nakapalagyo nga gunman, ang schoolmate sang grade 11 nga biktima. Samtang pasakaan naman sang kaso nga rape sang kapulisan, ang duha ka mga abyani Balagosa nga amo ang ginatudlo responsable sa paghimulos sa anak sang gunman. Sa number 5, ginakabig high-value individual ang gindakop sa makuhaan sang kapin 1 million pesos nga balor sang suspected shabu sa bypass operation sa Bacolod. Anong tanan ka mga dalagko nga sa shades ng suspected shabu ang ginaligar na recover sang katapos ang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City PNP gikan sa
Gikan sa 61 anyos nga target sang bypass operation sa Purok Araw 2 sa Barangay Vista Alegre kagabi. Nagabugat sang kapin 160 grams ang illegal nga droga nga ginabulubanta nagabalor sang 1 million pesos. Ang suspect, ang ginakabig high-value individual, ang ginapatian katapo sang Kaunda Drug Group suno sa kapulisan. Na-detain sa Police Station 7 ang suspect nga pasakaan sang kaso angot sa pagsupak sang Republic Act 9165 angot sa pagupot kag pagbaliga sang illegal nga droga. Sa number 4, pamuno sang Office of the Building Official sang Bacolod nga isa sa mga ginkasuhan sang anay konsehal ang nagklaro nga wala sila sa may na-issue nga permit sa ginareklamo nga baligyaan sang lechon. Kabahin si Office of the Building Official OIC Engineer Isidro Sun sa tatlo ka mga department heads sa Bacolod nga ginpasakaan kaso ni anay konsehal Ricardo Tan tungod sa baligyaan lechon nga ginakabing illegal structure. Ang ginareklamo nga baligyaan ang hasta karon wala pa makakas sa atubang sang iya propiedad sa Barangay Villamonte. Gani ginkwestiyon ni Tan kung nga natagaan ini sang permit sang Business Permits Licensing Office OBO kag CHO. Pero matigdas nga ginpanginwala ni Son nga wala siya sang may ginpirmahan nga permit angot sa ginareklamo nga baligyaan. Nagapati siya nga ang kaso nga ginpasaka ni Tan ang may kangtanan sa ginaplano sini nga pagpatukod sa mausoleo sa patio sa Barangay Alihis. Sa tuanay, si Son ang ginpasakaan na sang kaso sang anay konsehal, may angot sa ginatukod nga resort malapit lang sa Campestuhan Highland Resort nga iya ginapanag-iyahan. Magluwas sa tatlo ka mga department heads ginpasakaan ni Tan sang kaso nga grave abuse of authority, grave misconduct kag dereliction of duty ang City Fire Marshal kag isa pa kakatapos ang Bureau of Fire Protection sang Bacolod. Huwag mangurus ang gwapo nga tao nga maghatag sa building permit sa isa ka stall. Pag before ka ka-apply sa building permit, pirmahan pa na isang private nga engineer. Sino man kagwapo nga engineer na magpirma sa stall para gawaran diri sa building permit. So wala ginagawaran building permit kag wala man application for building permit. I do not know nga nagwa nga daw aprubahan ko daw ang building permit. So hindi man taguro gwapo gid kayo para nga maghimo sa tikang nga mag-approve sina sang building permit. Sa number 3, Department of Trade and Industry magapatigan sa intensified price monitoring sa mga basic necessities sa banwa sang La Castillana. Sunod sa pamuno sa DTI sa Negros Occidental nga si Engineer Lina Joy Cardinal, humalin pa sa Martes, nagpatigayo na sila sa monitoring sa presyo sa nagapanguna nga balaklon, kaangay sang sardinas, noodles kag gatas, kag wala man sila sa nakitaan nga pagsaka sa mga presyo sini. Basehan nila ang presyo sang sini nga balaklon sa isa ka bulan antes pa natabo ang paglupok sa bulkan. Nagpatigayan man gani sila sang monitoring sa mga kaiping nga banwa kag syudad sang La Castillana. Pero buwas magadugang sila sang personnel para mas mapabaskog pang price monitoring. Bangod nga nag-declare na sang state of calamity na patuman sa karon ng price freeze sa banwa nga magalawig sa 60 ka adlaw. Ginreklamo man ang pagsaka sa presyo ng face mask sa La Castillana suno kay Cardinal. Wala ini sa jurisdiction sa DTI, magluwas lamang kon sila ang makabaton sang advisory nga ilakip ini sa monitoring. Intensified monitoring kami sa La Castillana. Ay, Ang mga DTI, ang mga DTI staff, do mas damo, may mga duga nga mga staff to monitor. Kaya ang tubo nga, magina saligan dito, it's a business counselor nga na-assign dito. Sa number 2, sa inisyal nga report ng Office of the Provincial Agriculturist, 9.9 million pesos ang kahalitan nga natuga sa mga pananong tuga sang volcanic eruption. Sa report ng OPA kay Governor Eugenio Jose Lacson, 8.5 million pesos ang kahalitan sa high-value crops, 1.3 naman sa palay kag masobra sa 122,000 pesos sa maisan. Suno kay Dina Henzola, ang OIC Provincial Agriculturist,
Ang ashfall kag lahar nagtugas ang kahalitan sa pananong sakop sang kamandag mga Hanoy kag sag-ang sa banwa sang La Castellana. May panano man sa La Carlota suno sa iya nga naapektuhan. Ginsiling man sang Regional Director sang Office of the Civil Defense nga si Raul Fernandez nga ang mga kasapatan apektado man bangod ang ilang nga mga halalban na igo man sang ashfall. Samtang ginsiling naman ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga ang staff ni Speaker of the House Martin Romualdez ang nagpakig-angot sa iya para sa pagbisita para man mag-assess kasubuman maghatag sang support kag assistance sa mga apektado sa paglupok sang bulkan Kanlaon. Ginapaabot si Romualdez nga magabisita. He might be coming. Sa RDC RDC too. Well, we still would like to coordinate with the national agencies. Secretary Gatchalian, I think, has already visited the place. So, coordinate lang tayo sa national agencies so that we can give the assistance that they require. At the same time, gintawagan ko man si Mayor sang La Castellana and expressing through, I think, Mayor Javi, the ACE President, any assistance that we can extend sa ilan. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong adlaw. Napulo ka mga balay sa banwa sa La Castellana ang ginsunod sang lahar kahapon. Dalan nga may lunang ang sarang nga malabyan, pero ang tubig sa duha ka mga LGU ang kontaminado. May report sa Romeo Subaldo. May mga balay sa gihapon nga nabulit sa lunang sa barangay Biak na Bato sa banwa sa La Castellana bangod sang mud flow sa kahapon nga adlaw. Sa report sa lokal nga panguluan sa La Castellana, napulo tanan ka mga balay ang ginsulod sang lahar. Ang salakyan ni Mario Espartero nalubong ang mga goma sa lunang. Luyag niya ipahingagaw kuha ini antes pa man magtiga ang lunang. Pati ang iya balay, ginbaha man sang lahar. Di ko magtiga na, Bi. Makakakanin pa na sa lakyan. Mas great ko ni siya karon sa Wala man kasulod sa salakyan. baliwan. Ang sa balay mo yan nakasulod. Ano nga mga gamit ang napiktuhan? Bali, ay magiging pasaka naman. Nahingagaw. Napang-amat-amat na tinuan sa mga LGU ug DPWH ang porsyon sang dalan nga nagdalom ang lunang. Ang mga motorista pwede na makalabay. Bangod sa forced evacuation nga ginpatuman, daw nangin ghost town ang lugar. Padre de pamilya ang nabilin nga nagabantay sa kasapatan pero nakahanda in kaso kinahanglan nga magbiya. Ano mong ginabang pabantayan mo gidi? Ang amo na kanit sa mga sapat tabi. Oo. Kaya kung kuwatin man lang ti buglay. Oo. Damo niya. Pero kung yan, baltaran mahalin ka man. Ati ay mahal ni. Kaya man niya kan. Oo, kaya man yan. Naka-ready ka na? Oo, ready na ako. Anytime, ready na magalin? Hindi na ako mapititi. Wala ka ano na. Ang problema karon sa duha ka mga LGU amo ang supply sang tubig. Naglubog ang ilimnon nga tubig kag nagbahaw asupre. Humalin pa ini sa naglupok ang bulkan sang Lunes kag naglalapagid sang kahapon sa natabo ang mud flow. Ang baho sa buong tubig may ano? May baho? May baho. Araw color sa tubig, sir. Pero hindi na siya muna kolor dati. Hindi. Klaro na siya. Wala na di, sir, ya. Limpyo na di. So muna yung nagig ko. Oo, nakapasa na di siya sa ano bala na inang pwede nga mainom. Suno kay Mayor Rumayla ni Cormang gilimutan sa tiilan sa bulkan naghahali ng ilang water supply sa banwa amo kun nga naapektuhan. So almost kasi ng sources of water dito sa La Castellana situated at the foot of Mount Canlaon. So we surely believe that those water source are contaminated by the sulfur na ini-emit ng Mount Canlaon. Pati sa Canlaon City, ginapatihan kontaminado man ang tubig. Sa Barangay Basurlog 1, pilahay ang mga nagapangayo sa ilimnon nga tubig tubtub magabi. Mga 5 ka oras ka nagapila para makakuha sa ilimnon nga tubig si Lilibeth Sundo. Ginpauna niyang iban nga gikan pa sa mga malayo nga lugar. Nagpila yan ikaw. Kikina ka pa de? Oo. Ano oras ka pa de? Alas 3 pa pagabot. Sa hapon? Hasta subong alas 8 na? Di makaranig oras? Ay, ikaw yan. Ano oras ka din nagabot? Alas 3 taga-dire lang ko. Pero 5 ka na oras ka pila? Wala gapon? Wala kay giunal. Ano yung taga-layo Taga-dire ka man lang niya. Masako ang LGU sa pagdulong sa tubig sa mga apektado nga mga pumuluyo. May mga LGU nga nagpadalaman sa bulig sa mga LGU man nga apektado. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.
Sa Good Vibes, 38th Negros Trade Fair nga natalana sa bulan sa Setyembre ang ginlunsar kaina sang aga. Halad ang tema sa karon nga tuig nga nagatuyo sa pagpakita sang kaalwan kasubong man paghugpong sang Negrense community. Pagkatapos ang hidlaw kag amuma karon halad naman ang tema sang 38th Negros Trade Fair nga natalana sa Setyembre 17 tubtub 22 sa Glorieta 2 sa Palm Drive Activity Center sa Makati City. Suno kay Arlene Infante, ang Association of Negros Producers President, luyag nila nga matanyag ang the best nila nga mahatag. Ikatlo na sila karon nga tuig nga nagbalik gikan sa pandemic. This year is halal. These are not mere Ilonggo words, no, for its own sake. These words are meaningful, relatable, and reflective of our Ilonggo collective mindset and culture. Halal is to offer. So for this year's trade fair, let's offer and serve our best. Suno kay Mary Ann Colmenares, ang co-chairman sa launching kaina, ang Slipper Orchid nga ila gingamit naga-represent sang ila nga goal para sa sustainability. May 105 ka mga producers kasubong man sa nagligid nga tuig ang ginapaabot magapakigbahin sa trade fair. It's really like the best of what Negrenses have to offer in terms of our products, our creativity, and the things that we produce. Plus, we continue to always do something and create something new for the market. Lubos naman ang suporta sa probinsya kasubong man sa mga LGU sa tuigan nga trade fair. Negros Occidental is fortunate to have non-government organizations with initiatives like yours. Our trade fair has always been more than just a commercial event. It is a celebration of our rich culture, heritage, and the collective strength of our community. Kada tuig suno sa grupo, may ginadala ka ginahataga bago ang Negros Trade Fair, mga bagay nga duna sa mga Negrense. Diri sa trade fair, no, makita ang mga ginapabugal nga produkto sa mga Negrosano. Kaga ang kasubong manik ang bag-o nga produkto dira man sarang makita. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtubwas, mayong hapon.